Nagadamo na naman ang mga na-record nga stroke patients sa Western Visayas bangod sa tuman kainit nga panahon. Sunod kay Dr. Maria Socorro Colmenares Kenyon, ang head sang Iloilo Provincial Health Office, base sa data sang Western Visayas Medical Center sang 2024, yara lang sa mas sobra 800 ang mga na biktima sang stroke. Apang sang 2025, naglabot kini sa 2,300 ang na-record nga mga stroke patients. Halin Enero, Oktubre, Abril naman sa mga tuig, nag-record ang opisina sang 150 ka mga stroke patients. Pahayag ni Kenyon, posible nga dako nga factor ang hindi tayo yun nga pag-inom sang maintenance sa mga individual nga mayara sang ginabatsag o kung wala sila mismo nakahibalo nga mayara sila sang sakit. Nagpanumduman ini nga kinahanglan gid nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon, maghimo sang regular nga ehersisyo, kagamuman ang paglikaw sa mga makahulubog nga ilimnon. Increase na naman ang cases ang stroke sa Western Visayas. According sa aton nga specialist dito sa Western Visayas Medical Center, na-alarm siya kay sini nga April 2026 ang data nila nagapakita nga may ara na 157 cases kaga daily may 4 to 5 cases no nga nagakadto sa Western Visayas Medical Center para magpa-check up kag para magpa-admit.